Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Diri kita Sabado nga presentation, March 7, 2020. Aksyon Hotline! Nahauna kita nga Sabado sa ikatatlo na nga bulan. Welcome sa aton nga pagpangalagad, tub-tub kita sa takna alas 9:15 karon nga aga. Ginaupdan kita sa technical side ni Aksyon Henry Ispulgar. Back up manaton Aksyon JM Baikin kag Aksyon Dorel Cabato. Kung naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa ino palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Ginabi-abi tanang aton mag-aksyon nga sunod na, nagaupod na diri sa aton nga pagpangalagad via on-air kag iban ara man sa online. Aksyon Hotline! Bangon ang Aksyon Radio Bacolod, mabatian kita o kung masaksihan kita live sa Facebook. Ara man kita available sa YouTube. I-search nyo lang bala Aksyon Radio Bacolod sa YouTube. Maapir dira ang tanan nga mga live program sa Aksyon Radio. Much more sa Facebook nga daw mo ni ang access o mangin mapos i-access no sa aton nga mga ka-aksyon. Aksyon Hotline! Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad, at least karon nga aga na umpawan na. Nagtawhay ang mga dalanon sa Metro Bacolod. Why na sang lugar no nga mag-consider naton may ara pa sang madalom nga tubig dala sang pag-ulan kahapon, no? I don't know, ang iba niya nga mga areas like Singkang, dira sa barangay Singkang Airport, kung dalom gihapon ang tubig kay kahapon, may mga portion sa mga puluyan nga tuman gidya, no? May tuman gidya ka dalom ang tubig sa pagbaha. Aksyon Hotline! Pamangkot sining pagbaha kahapon. Anong rason siniman? Barado bala ang drainage system? Or bango din sa way gihapon mahuman nangaguluan sang tubig dira sa Singkang or kagiban pa nga mga lugar sa palibot sang syudad? Aksyon Hotline! Pamangkot sinisan o nitapuson. Dapat amuning unahon nga proyekto sa Bacolod O take note nga subong ang tiyempo hindi ta mapulong.
ari kita nagapasulod sa summer season, pero may mga pag-ulan nga dala sang LPA. Action Hotline. Pero pagkaroon na nato nakичекеron ta dugay-dugay, ang latest man nga weather advisory gikan sa PDMP at the same time, i-check taman ang ila record bala sa bilog nga probinsya, mayara man sang mga nahalitan bangod sa pag-ulan kahapon nga daw. Action Hotline. Sa aton sining nga mga headlines, Action Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. sa headline number 1, bangkay sang 5 kabulan nga lapsag nga naulamid naupod sa pagkaanod sang ila puloy-an sa puloy-an sang iya mga mata kahapon nasapwa na sini nga aga. Action Hotline. Kag color coding ho sa di pasahe nga mga tricycle sa Bacolod istrikto nga ipatuman suno sa bitaw. Action Hotline. Isa pagid nga istoryahan ta. Ano ka matuod ni? May nagpadangat sa report ni may isa pagid kuno nga doon natampukan tong balay niya na labot sang tubig bangod sa sining pader nga gipatindog sang isa ka kontraktor. O i-check ta karon ng pamilya kay may nagpaabot sa aton sing information nga daw may nadisgrasya pagid kahapon nga adlaw bangod sining pag atupa sang ulan. Action Hotline. Kag ang rason paagi sa CDRRA mo sining pagbaha kag ang consolidation sang ila record sa kapangkabilugan sa bilog nga Metro Bacolod aton dugay-dugay idayday. Action Hotline. Alas 8:10 na Action Radio Philippine Standard Time. Kung wala ka mo dira sang internet connection, wala ka mo dira sang Facebook account, pwede ka mo gihapon makapartisipar diri sa aton nga pagpangalagad paagi sa pagpadala sang inyong mga mensahe sa aton text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Pero sa may mga account nila, may mga internet connection, feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe sa aton sining Facebook Live. Namayara nila available nga chatroom, pwede man via YouTube. Patrol Report. Katuan tagilayon ang aton sining nga patrol, angot sa nasapuan sining bangkay na no nakuha na dira sa area sa Barangay 35. Galayo lang singin apukan niya, grabing current kapon damo. Nagambal sa kunya, grabe gidya kapon ang current sang tubig, no? Dira sa reclamation area for example, grabe do iyawan ka. No bangod sa bulyada sang tubig. But let's have Action John Diaz sa patrol update sining bangkay. Action John, good morning. Aso na at mabatian sa background sa aton Rino karon nga pagtingilibion sang tiya diri nga si Kimberly Bulat aso at amuning nagabantay kapon sining bangka sa lapsag adi nga nasapon patay la mga aga diri sa Purok Malipayon sa Kopini sa Barangay 35 sa sang Bacolod. Aso bago gilaman nakabot diri ang amay no sining lapsag nga si Loreni Tortog. Aksunat matapos nga sila mismo pod man sang iya diri nga father-in-law ang lolo abi sining bangkay ang nagpangita man no ginuusor nila ang kabugusan nga suba grabe sa area sang Purok Malinong sakop sa Barangay Takuling Sunad sang Bacolod kag sining aga matak na alas 6:20 nasa Puano diri sa may baybayong sakop sa Purok Malipayon Barangay 35 Sunad sang Bacolod kitan abi sa kabsorera nagapangwa sa basura bla now diri mismo aksunat kag dikto na sa Puan kini nga bangkay kita naton diri sa buong perting Ilbi Andre sang amay even sining bata action Ara ng amay nakabot na da. Ari ng amay ginakapitan na ganing iya bata ginakwat iya bata ay nakwat iya bata hindi pagbuyan agsunat no perting Grabe. Subang nga daan din kakita sina subang magsiling ka subang amo na ang kalipay mo akson Jan mo. Gani agsunat kita naton diri gina alalayan na lang gitining amay kaya ginakapitan niya gitang iya naman nga bata now gina check agsunat now apiting Ilbi on sining amay May ara ka gyapon live subong. yes Sige. Ano this area. So giluwat Okay. magin sila daan ining Amo nang amayo sa imo live action dyan ang doon nakasuksok sa blue. Yes. No. Ining nagapungko action na at check na to na no Lord.
Why, may ubra ko gapon. Nagtawag na nga akong tawa sa bayan ko. Naman eh. Sa tinaga, nalibot na paano. So, inuusay ko naman ng malinaw. Dali sa bang malinaw. Sus. Action at siguro na ito ang ang amay na istorya ng pagkakulang ng puting ilibingon sa pagkakot sa pinuksa niya kasi yun ining actually kintabunan na yung bisang plastic gaga styro no ining bangkay subong ang mga kuha o nalis ng funerary Okay. sir na gagang plastic na nakataas ng puti Grabing hangin action dyan. Madlos, no? Sa may pika-pika, bla. Gani. Pero mayo lang kayong bata ni ang ginsuksok ito kahapon ng panaptuno ay magkalakakas bangod sang bulyada sa tubig. Ang t-shirt, ara pa. Pero short, tuway na. Okay na. Nagsangit guro to. Oo, ang iya ilong ganyan. Ara, pag yung short, ara pa, maging ko lang. Kita na pang short niya nga puti, ang orange nga t-shirt para po managsunan. Pero ang iya ba na duyan tong lolo lampin ko hindi naton makita no. Nakwat na gina-transfer diri ang tiya. Why man mga pilas ang lawas ya? Why ang ilong niya lang managabura abi kay ti kapiting tubig mong naman kumula siya nalumos sa tubig. Naman yung kita yung sa mga kapatid sir. Okay. Ano ka mga po na yan, ma'am? Abi, no? Abi. Yung Abi Funeral Homes Action Art. No? Ano yung pakadto, dalo na may funerarya, ining pangkain. Now, sa 5 ka bulan nga, lapsag, diri ka na lakwan, karoon gilamang, ma'am, ano na yung plano, ma'am? Dito na ito pagkari, hindi ito ng 7 nights, sa Marinong, or sa ilang, sa Perbatas. Desisyon sa Iloy Guro siya? Wala pa, ma'am. Okay. Desisyon na nitong Iloy ang ulat po. 23rd? Ang lapit ito, programa lang sa aling tiya. And so na. Okay. Sa ilan pag ito. Pero may itong tugtugya po nag-senior. Nag-punong po na siya na at may area ginamit mismo. So, maningin na ulat. Actually, ulat po ginamit para antes magkuha ang amay. Kasi ang lolo, abe, kay tinangita pa mo. Nagdingwa sa magpangita. Karoon nga agabla. Gitingwa ba nila usoy ang subatik ko seri sa Purok Palinong. Sa isang barangay sa Kulisunat sa Pagkolot. Di kalapad nga dan nga sapa ng suba na? Dahil ko na tao mo, tinkurte ang ginapukan sa bata. Lalo layo, sa Barangay 35. Labot, alala sa Barangay Kuling, labot ka dito sa may Barangay 35. Naglabay na siya, halin sa barangay Kwanto, sa barangay Takuling, sa ubos ng NGC lang actually. Tinag-usoy na siya, lapos na guro sa may Taytay sa Abad Santos dahil. Yes, sa Abad, posible. Di kalapad nga daan siya na da. Gani. Sus. And then, dire-diretso action. Kaluluoy man, no? Oo. Amo na ang, nga particular yung ginapukan sining bangkay sa nga bata. Okay. Pero at least ipot, nakita rin. So, ipot yung LBO naman, kumusubang ng daan, kumusubang sang pamilya, no? So, subong adlaw ay nasa nag-duty, amo niya gintutukan niya ang bata niya nga makita. Oo, mo ginayang gintutukan niya. Kaluluoy man. Naman ari ang iyak man actually, no? Ang pamilya nila nga nag-abort sa lugar, iba pa nila nga mga imakapsunad. Nga nagkatubig ka na bulig, mapangitay, nagkagabi, ito lang pagaling ka to naton, unang arbad Andres Alsubatio, itong kanya report ining sitwasyon. Daw po matyagan, kung ikaw lang to kagabi, action dyan dito mo? Ako, actually kita lang itong nakuha, sa information sa area sa Barangay Takuling kagabi. Oo. And then again, nag-proceed kita aging ko na unang statement, information ang pamilya. And then ang motog, gintingwan nila pang actually, iba nag-divide sila sa mga area or location of posible nila katuan. So, nga siningaga mo itong natabo action na art. Okay. Anyway, amo na ang investigation, sinitiara naman ang sa aton nga mga kapulisan sa police station number 6, area sa 6 ang lugar sa nga kusalin na amo to, dating balay. And then, although area sa station 1, inisakop ang lugar gidre, pero si ang nagkakandak investigation
sa nga police station number 6 Action. Sige. So far mo na no, ang update ang Balik kayo na, may ginpagwa ng listahan o final listing ang CDRRM o pila gid ka mga areas ang ginbaha kahapon. mga 53 Amo na ang official kagabi pa. kagabi, pinakalas kagabi until sila mag-close sa ilang monitoring. 53 areas ang may madalom nga tubig. Yes, now meron ng mga gutter level, above gutter level, waist level, meron at level of sonar. Okay. Meron mag shoulder level areas nga mo tong kagabi yung report sa atong nga mga kaaksyon, no? Aksyon no? Anyway, di mo na ang sitwasyon diri sa area, gan mismo karon naman nga aga. Outdoging katuan naton, ang hindi na niya mo ni isa ka report ang area sa Encarnacion subdivision, to ba? Kagabi dito man ta nagdiretso sa may Bakyas ato balang paderto nga natumban matong isa ka balan. Tuod to nga may isa makuno ka taon disgrasya to? Initially do gini nga to dala sa may sa may Bacolod Adventist Medical Center. Okay. Gabi ato mga alas 11 to gabi nakakat ko pa sa lugar. Sus, Marisip. Hindi naton makitaan pero true temprano patuloy na naguntad ang insidente. Paderto siya sa isa ka gipatidong sa isa man kadako nga construction firm. Okay. Sa may Bacolod. Kaling kay do amo man na tabo do na stock man ang pader. Stock tingi natumbahan ang pulian. Kaya sa tupad kiri sang pader ara dalang balay. Amo Toxon Art ang naulamit man mismo, no? Okay. May mga gatiner pa yung sulod sang balay, may nagkatulog pa to. Siya nga nagluntat ng pinason, kaya I think wala pa record official gid ang police action art. Sige, i-follow up ta na karon ang detalyation na ang names nila sa mga nagkalabiktima kag status ng latest na medical bulletin no sa tong persona nga na tumbahan. Yes, kay wala labot sa mga nagkagabi nga mga amo sila. May naging agaw gabi-gabi pangawat gani sa botika mong Amo ning balita ang sa area ng Station 7. Why labot sa Station 7? Actually, may ari pag hindi. Share diri lang sa round to. Naragin post ko na sa kwan. May nagtawag sa akon. Adampe. Like, meron pa itong area botika man sa station number 7 ginsulod sang kawatan gid gani sulod ang kawatan nagpakuribong sulod sang botika. Ay sus, iyo dumungking mga opisyon nila na yaman? Oo, tiga amo to galing tulting bugos-bos ang ulan. Daw tinunto na gina amo na ning ang iba nagasako pambuligan ang mga nagkalabahaan, ang mga nagakinanglan sa bulig, may naanod mga bata. Ang kawatan niyo ay gidayagli patawad, no? Why giti nakop gitong kawatan gid teritoryo sa man tong robbery. Bodo ko nami susto ko nami nus magamuna. O na kuha na to naton sa statement ang aton nga mga ano ko nang hambal kawatan to? Ang hambal kawatan no na lain nga lang gid pakikilala tiki kabalo ka mga libay kakawatan bla. And then eventually nagpakilala naman sa kunot yung hambal ni Lieutenant Abalayan, Florentino Abalayan, ang section commander sa police station number 7. Paglili ko nila sa babaw sang overpass bla tubangan naman nila bla ang pharmacy. Paglili ko nila sa may overpass sa dabay sa may barangay Mansilingan. Okay. Kita ko nila nga do may bags babaw sa overpass. Pagsaka nila, kita nila nga do bukas ang atop ka butika. Dito sila, balila may tao ginisulod mo. Diba guro ka mulalong ang kawatan nga maro man ang pulis nagsaka mas overpass kinakitan to. Family action art dalom gin-check nila ginabrihan sige, balikan ta si action dyan. Kag-antes na sa iluhan niyo. Okay, check ko bala tong sa Bakyas ni. Ang isa man ka insidente. Kay alang-alang pa si Sergio Marie na consolidate pa ko nung record nila. Action Hotline! Alas 8:22. Action dyan. Yes, ang motor sulod nila ginabrihan ang butika. Kita ang sulod sa lugar ang sa kawatan mismo. Okay. Sa kamot ko no ang mga 5,000 pesos sa rin sa kaha. Galing kay kapayta pag sa dugang pa rin kwarta mo tong away ko no kapangkwa pa mga gamit la sa sulod ra sang butika mismo. Grabe abilidad no. Perting abilidad. Ari si Lieutenant Abalayan nubo gila bang. Okay.
Action dyan do, hindi mayo bation. Reaksyon na mo na, no? Mayo na ko matransfer gid siya sa studio kaya basi magklaro siya. Gani man. Anyway, Sige. mo na ang aton re-update. Ang muli sa Araneta, ni nakuha na nila feed nato ni Aura doon batong kita information about this one. Gina-check nato ng confirmation gikan naman sa aton nga mga kapulisan. Report gikan diri sa area mismo sa Purok Malipayon, Barangay 35, Sulad sang Bacolod. Ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz, sulad sa aksyon na sa Bacolod, Action Radio. Patrol Report. Salamat ginaksyon John Diaz sa patrol. Grabe, no? Timakon mo mo ning sitwasyon iya. May damo na nagkalalitan, may pamilya pang ang balay nila nga sa kilid siyang suba. Narusdakid ya. Ang bilog nga balay, narusdakid kaginanod ang lapsag ti patay bangkay na siyang nasapuan sining aga. Action Hotline. Pero ari may kawatan payagyapon nga nag-strike. May lang ka na dakpan ka. Turutunto si mo na ni sitwasyon mang take advantage, mamintaha ka pa. Action Pero Hotline. ari sa aton nga linya is Ma'am Nieva Malaay. Online sa hotline. Online sa hotline. Kay check naton kado himata ni siya sa tong natumbahan no dira sa may area sa Bakyas sa Mansilingan pa ning guro nga sakop. Hello, Ma'am Nieva Malaay ni Ma'am ang imong apelyido no? Sir, correction, sir. Hindi ko yung himata sang napatay. Ay, hindi kayo Biktima himata. lang kami sang baha. Ano na? Hindi kami yung himata sang napatay. Bali member ka mo ya sang Member, kami biktima kami sang baha. biktima ka mo sang baha da. Oo. Oo, kay ang pag-intindi Pero ko. ang, Oo. ang napatay siya, dito siya sa sapyak na side, dapit sa Arville. Sa Arville. Okay. Oo. Ma'am Nieva, ano man, sa inyo, nabahaan man ka mo? Berte nga baha, sir. Taga lumapaw sa ulo. Sus, ang grabe, amon no? nga balay, sa sulod sa amon mismo nga balay. Oo. So, bali lapit ka mo to sa tipagan sang pader o kung layo ka mo ya? Medyo layo-layo kami ya. Diyan kami sa likod sang Silver Dragon. Ang inyo ya? Ari kami sa likod sang Silver Dragon. Okay, okay. Sa So, likod pagid sang JJ Gonzaga Elementary School. oo. Sige, so anyway, ang inyo lugar kagabi, porti man kadalom sang tubig. Perte kadalom, perte gid kadalom. Ano mamang rason? Nga daw nagtakad-labot sa taglumapaw ni? Base ang drainage sang Silver Dragon, base natiphag. Okay. Kaya gulpi lang siya nagsaka ang tubig. Sang primero daw hindi pagidman. Gulpi lang siya nagsaka ang tubig. Tungod ko sa natiphag to nga padira to balang nadatugan nga tawo. Oo. Basi amo man na isa sa mga rasones kung nga siyang tubig. Kaya hindi na siya kaagwasa mo. Gani man. So anyway, Ma'am Nieva, thank you gid. Okay. Salamat. Sir, mo, makadto ka mo di? Sige lang, Mama. Karon na lang, guro. Sige lang, thank you, gid. Sige. Hotline. Sige lang, okay na lang na siya to. Hindi man siya gali pamilya to. Kay ginpasa din ni siya Richard Dilangre. Abi ko, pamilya na siya. Iya kay ngambal niya. Siya na yung pa-interview. Hindi man to siya gali pamilya. Kag plus nga layo siya. Diway man to siya detalye. Kay kunano to. Action Hotline. I-check na lang kay Sir Jo Marie. Alang-alang pagid siya. Kay tani may baluan. Tanan o exactly tabo ni man. Or kundi siya available, si Vice Mayor Elsin na lang. Because of this incident kapon, tinano ni way pagani bagyo, hindi pagid gani nag-igo sa aton di ang isa ka bagyo nga tagduwa kadlaw bla ang pagtupa sa ulan. Ti siya ni man, sa ni yung tapuso ning project sa Bacolod di. I know nga hindi man ni madali-dali mo. Damo sang mga faktor nga may ara sang kwan. Damo sa mga faktor, contributory factor kung aga ka-delay ang project. Number one, ang timpo. No, hindi mo na siya mahambal kung nano ang mapulong bala kung saan mo matapos ni Action Hotline. ang project. O kung may ara man ginasunod nga kinanglan mo ginikalawig sang tiyempo nga dapat may curing period. Pero galing ko mag-amo niya karon nga do katrasadong pag-obra tinanong gwa abi man kada baha iya malalapaw dis Bacolod. Action Hotline. Tiyan mo nang isa ka sitwasyon na gusto naton hibalon. Pagbalik ta, kaduan to si Sir Jo Marie Vargas kag sumungman ang aton city administrator bangod sa sining nagluntad nga baha kagabi o kahapon sa Metro Bacolod. Action Hotline.
2006. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pamatian namun ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampiligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Moden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Radio Philippine Standard Time. Bernadette Lacson, good morning. Mary Jean Saludares, Anthony Hugos,
Jocelyn Kalamaan, Garcia Marivic, kag Dan Islafor. Gamonitor sila karon nga aga. Ang iban karon na lang dugay-dugay. Online sa hotline. Online sa hotline. Rami-ramiyon ko lang ni, joining us this morning is Vice Mayor Elcid Familiaran dari sa ating pagpangalagad. Vice, good morning. Yes, morning, Action Art. May nga kay Jaton, Tagpalamati. Golpeada man tagin kibot ka baha kapon no kag sining madamol nga ulan sa lugar mo das takuling way ka-experience do porti gidang may nadisgrasya pa nga pamilya nga nahulog ang balay Vice. Yes, correct. Action Art, in fact, yung Puente Pilia, din ginimo nila nga diversion road, din nga dalaki, tanan nga swakyan, no? Gani. And ang explanation sina Action Art kuan ni siya part na siyang climate change. Kung lang tawon mo ang water to sa magsungay bridge sa taas na mo there is kilid guys okay na tupong na stalan ng tubig. Grabe. Ang observation mo the whole day ang halin sa gabi ulan then bilog nga adlaw but nagkusog siya for almost 5 hours. Then, going ka sa high tide, ang peak sa high tide, 8 p.m. But, tuwan taon mo tanan ng videos, ang water katlagan. Wala ka pundo. Okay. Correct? Tanang tubig ng katos bye-bye so, that is nature. And even si Europe, Amerika, Asia, baka ang salakyan, lapaw pas tubig, sa salakyan ang tubig. Ang tubig. So, amo pagkit na damo siya factor siya. Urbanization. Tanan siya po nga siyendasky, subdivisions na. Gin-convert sa subdivision, correct na? So, damo dalan, why na. Plus the fact, siya mo pagkit na yung basura basura? Tao. Yes. The government is we are doing our best. In fact, kung wala ganun, guro ang mga drainage ni Congress at Black ko na ba si naglawit. But after sang pagulan, okay, ng taon mo Action Art, dasig man nag-subside ang water. So, why siya nag-stagnate? So, nag-road, wala iya problema. Ang drainage ay problema. Kaklong taon mo tanan ng video, look at it lang yung post nila, nagaglagan ang water. Okay. Kaya ng volume of water, pertigi kita mo. First time Action Art nga sa store, naglapot ang tubig sa tuhod. Grabe, dira sa may kuan Gatuslao? Yes, so naglinutaw ang amon baligya. Sus, ang balay Marisip. ni Mayor sa tubig. Ang balay ni Mayor Bing sa tubig. In fact, nasang kabangkalan nagbahay. So, yes, sir. Ang ato netizens, sala blame yung government. It is wrong. Hindi manami. Analyson tayo. So, nang taon mo dahil suliton ko, tanang videos na ang tubig is running water. Okay. In other words, panaog siya sa baybay. But ang volume, pagtigil ako. Okay. Pero, I understand daw may mga project pa kita nga inang sagwaan bala pagkantos baybay nga do on the way o kon sige pang construction sini. Hopefully ba si kumatapos ni sir makabulig pag ini siya no sa pagpadasig subside in case nga may ara liwat sang matabo nga pag tupas ang ulan nga amo ni kakusog. Correct na siya Action Art. In fact, may mga videos sa Ivan siya Robinsons nga ang contractor ang kundi sa dalan na may kuwan ina mo, may drainage na da. Okay. Or nawala nila ginkuha ang plywood. Pakpak ko siyang nakita to sulod ang tubig, nagsapnanaog siya drainage. No, manhole lang, manhole. Okay. But minor kuwan ina kay normaling water, mangita na siya talagyan niya. But suliton ko, ining magsungay bridge, amo na ning pinaka-taas na ito nga bridge, nga ang water ba nagtupong skalan. So what do you expect from that? Amo ito nga liog ang tagahawak, liog ang baha sa Singkang Airport.
So, ba't ako ang mabulig dyan isang lako ni na drainage. Plus, tiyan mo na may mga clearing operations, ginimo ang aton government. Okay. Mga balay nila, sa suba. Damo action at consider mga factors Ang aton nito, sa pumuluyo, ang aton waste disposal, very important na. Ang latest na report may-ari pati sa mga educated kasi sa divisions kung ay nagkasigurity. Oo. Sa report ng IPM. Aha. So what do you expect ang sa uneducated mga pumuluyo kaya uneducated kanino ay magkasigurity? Gani man? Then you will blame the government o sa mga baha. Dapat kita taniman din kayo na edukar kita ya. Kita dapat ang ma-serve as model or magsaway may edukar. Okay. Diba? So, muna Jackson Hart ang explanation. Sige. So anyway, kabalo ko kanti sa council may mahimuon magamo siguro ng mga tikang and mabuligan man no ining nagkala biktima parang mapaganhagan maning ila sining sitwasyon right after sang sining nagluntan nga pagbaha. On that note, salamat gid Vice sa time. Yes, Jackson Hart, thank you kay happy weekend siya. Tuntag pala mati, God bless mo program, more power. More power. Action Hotline. Vice Mayor Elcid Familiaran, balikan na lang bi aksyonen si Sergio Marie Vargas kay gusto ko lang makakuha initially nano sumong ang masunod nga tikang ning himuon kay kun may ara gihapon sa mga puluyan nga nagatindog sa mga waterways o kon sa mga kilid sang sapa kasubaan inang makonsider mo gid bala nga do ka dangerous o kun delikado sa tion nga masulit ang pagtuhaw sang mabaskog nga ulan nga magadala sang pagbaha kag basi damo naman liwat ang mahalitan. Pila gid ang consolidation nila na sang taga City Disaster Risk Reduction Management Office. Nga do way pa subong do hindi pa makatag sa Sergio Marie Vargas kailang alang pa sa kuno magatag sa detalye pero nanong himuon taniman short term bala nga solusyon nanong sarang tamahimo sa sining mga tao nga ara sa ginatawag nga danger zone. Action Hens, basi pwede ito matawagan liwat si Sir Jones Vargas parang basi mag-ara man siya kuha na no? Initially ba lang assessment nila man sa CDRR mo way labot sila basi kung may ara naman sila sa consolidation purti ang kapon bisan din ka lang maagi di sa palibot sa makulod bisan din ka lang maliko nga kalye purti ka damo sang stranded masalakyan do gaigod ay grabe ang ibante nagakapatay ang makina kung nagalakat ka man ginakulbaan kay basi matigpasaw ka bla initial gid lang sa aton sining nga pagpangalagad karon nga aga. Online sa hotline. Executive Assistant at the same time Cluster Head sang CDR nimo we have Sir John Marie Vargas. Sir Joms, awaton ta kanay karon nga aga sir. Good morning. Okay, kaso ate nakabati mo ko sa interview mo bago lang. Kay Vice Baho. Siya lagi ni Corona yung mga plano, actually yung mga plano ara na gid man na. Pero anyway, shoot ang question na. Yes sir, damo pagigali mga balay di subakulon nga do ka delikado. Ara gi sa danger zone Sir Joms no? Well, actually, ang balay na nakwa na gabalik. Gabalik-balik ni sila. So, inabalang isa daw din gani ko at maglagaw sa mga lugar nga may mga sapa kuloon ng balay mo kay sakit ng tulok sa kon mo. So, base madula plus John Marie pilakad lang matiruhan ko sa makuha ni mga balay nga danger zone. Kaya po yung malanamo sila masalba ng ilakaboy para sa nga sitwasyon bla. So, ining sa Banago, okay, nagbalik daliwat, dari sa barangay 10, 12, 8, clearing naman na daliwat. Dari sa may, sa may Magsungay River, kay sa may barangay 39, kag 40, halos nakwa na won. Pero kung iusoyon mo ni ang suba, tanan-tanan, nakwa ng iban gabalik. Amon na blak ito yung rason, dari ka obra, dari ka eskwela ng kabataan, layo na kung sa iloon to sa babaw.
damo rasones eh. Wag kami kasama mo na lang lawli taon ka lang. Kasi hindi man sila nga bantayan mo sa lawli time nga. Ostoy, ipalin ka din nga nabalik ka din. Ang namin sila tani ko ng mga barangay officials magbulig man sa inyo monitoring kag ilan ni tani na lang nga isawayon ang mga residents nila sir no? Well, ibala mo man ang galing kati, hindi na lakwad magambal pati sa daya kati, may nahimo man na nila yung obra nila eh. Okay. Damo actually sing ulo brown ng barangay, again, bobo sing national government. Alin sa drugs, sa clearing, sa ning bago naman ning antay, pag kadamo mo, sa tinggi, pati sa COVID-19, damo na sila obra. So, amo na isang buligay na lang kami, but there are times at kabalik yapon sa aton. Okay. Pero kahapon ang inyo general assessment sa bahin sa CDRRI mo, hindi ang nangin rason nga amo to ang kadalumon sa baha. Bangod gid man sir sang ang outlet abino kay hinay pagwa niya o kun damol gid man niya ang ulan or ang aton nga drainage system sige man ni naton limpyo basura gid man ang nagpabarasad to sa iban. Well, actually, duwa ka butang, no? Ang ulan kahapon, accumulated rain kahapon, that is 102 mm. 102 mm? 102 mm ang kadamulon. Abi ko ni kagabi sa interview ko si mo, 80 lang to. 102 gali? In-accumulate. 100, pacheck ko gayad. Actually, kung ano, amol to 80 nga, ano, kadamol, istigin pacheck namon all over, kung may mga rain gauges kita. Okay. Sa palibot. So, nanong explanation technically, kung magambal ka 102 mm, nano ang botong balon siya na, sir? Well, siguro, kung pinakasimple nga explikasyon, siguro, mag-102 ang tubig plus in 1 square meter of space in 1 hour. Taga lumapaw mong rock. Sos Mariusip. Amo na ang kagabi ko din taga-dughan ta lang to. Ang estimate na taga-dughan? Taga-dughan lang, taga-lumapaw gali. So, amo lang ito yung akon. Kaya ang, pero actually kung isipon pa ang aton drainage heart, hindi man sila nyo nangin defektibo. Okay. Kaya tungkol niya, mapadasig man siya kapagwa mo kay amon gauge na ta, kapagwa ka tubig within half an hour. Work ang imo drainage, no? Galing amo na ito nga sing lapit na lang alas 8, tiga mata-mata itong tao mo. So, nagkanedyo tayong papagwa sa tubig, pero at least sige, gapon siya gwa. Kasi amo pagin ng amon tao, gapon, may mga clag area, tisuyop kami liwat sa basura, labid sa may mabini area na yung kahapon. Now, sa inyo latest nga record, may mga family evacuated giman, may mga families giman gin-evacuate sa bilog nga Bacolod, bangod sa ning insidente, Sir Jones? Well, actually, kahapon pag halin ko sa office, do mga oras, tuwan lapit alas 6 bla. Si Kapitan na Magalunas, ang 8 do nagpangayo na tubulig niya ma-evacuate sila. So, galing mo lang na to, lang na-trap ko ya, hindi ako kabalik sa office, kaya tungkol baha sa likod ko, baha sa tubangan ko, natipunan ko sin salakyan. So, wagid naghulat na lang ko to. Sige na ko pamati sa instructions ng abis sa amon tao. Okay. But ako mismo nangin biktima sing baha kapon eh. Okay, duway ka to kalusot sa singkang to? Tiya singkang namon kapon, di amo to blah sa galiog ang palanaugan ko di Taytay. Sus! Tingin sa lakyan ko niya, di jimni ni nga susuke, hindi naman ni siya guro ya. Kaya pitang ni truck na dakos tubangan ko, di manaog eh. Correct. So, kuwan na lang, nagulat na lang ko yan. Di mga 45 minutes ko nung standby na gapon. Pero sige lang, hasta na halos nabusan ko load sa battery sa cellphone ko. So, ano matabo sini? May ara ka mong meeting together with the local government o kung sa kay mayor or sa iban pa ng mga government agencies concerned para nga ma-discuss ini kag maka-set up kita, makabalay kita sa mga himuon naton pagin nga matikang basi masulit bala sir ang kadamulon asang nagtupa nga ulan sa Bacolod. Well, actually, kuhan ko na at kaya pinakumakuha ko kaya consolidated report sa office. Okay. Kasi tao naman gabi, nagpululi itong iban alas 3, alas 4, iban uliin, kita kagahon alas 6 na. Kaya hasta, ambola mo at kagabi, tapos namon salbar si mga tao sa baha. Nagpangdulong pa kami sing stranded nga pasayro sa downtown mo. Damo stranded kagabi, dumanan guro, damo gidyan, no? So amon, kuhan deploy to the mayor magigabi yung duwa ka bus. Para magbulig sing, katiway sing chip nga nagwa mo. So, gwa tanan sa lakyan amon, ang amon, ang parting police, ang amon city bus nagwa.
para mag-deliver sa mga pagpapuli sa mga pasahero nga na stranded sa downtown area. Ang mga trainings na to sa mga barangay, hindi ba may ara to partisbaha ni nga mga responder man sa barangay. Sige yun nato ng training na sir. Well, sige na sa galing tisabong ni ang although may ara kita basic abing knowledge sa baha. Subong at kaliwat Like atong aton sa una, like daw ka simple kasi binanwab lang klase mga buhi to yan. Ang syudad at shadow ka dynamic mo. Lain ang sitwasyon tri, damo tao, damo basura, kulang salakyan, mga mo na bla. So i-review ko niliwat ang mabase ka una gid ano bang impact sa climate change sa aton, like di Brazil damo kani patay to sa bahaman sa South America. But siguro review niliwat, we will meet again, I'll make recommendations to the mayor, then we'll meet ng council. Kaglato na mong tunando pagkidupod ni sa grupo sa clearing group. Kaya marong abot to ang amon ang previous vehicle sa kwanta sa Abril pagaling kaya imported. Amot yung sasing ba kabuli kita ni isang pagaganagan si Basa Silda si Bacolod. Gani man. Kagatong mga dredger mo bla? Amo na siya ang previous vehicle kaya amo na siyang mahawan sa barangay 8 sa likod sa may Mambulo Creek mo. Okay. Tio, kumusta to? Ano nang latest dyan to, sir? Tio, on the way pa lang sa Pilipinas. Karga, ang ginakargaan sila, barko man na problema kay ang, ang foreign vessel subong tungkol sa ning COVID-19. Halos hindi ka palapit sa puerto. Correct. Amon ang isang namatrasar kisaya, tungkol hindi sila ka-unload sing cargo. Okay. Sa like although kwanto siya ng US. Pero may agi para sa Thailand, magi pa mo na bla. So kung may history of travel siya nga magi, sabi for example sa Hong Kong. Basi ma-quarantine para mga isipa 14 ka dias naman ng quarantine mga tao at history makir. So, naapektuhan man kami mismo sa ng COVID-19. Dapat amon equipment nga napabot na din sa America Art. Sige. Sir, ma-update lang ko sa imo karon before lunchtime sa consolidated report nyo na para ma-report naman sa public kung ano ang extension damage, bala may mga damages ini sa mga crops, sa mga negosyo ta diri sa Bacolod. Salamat gid Sir Sergio Marie sa tempo mo karon nga. Okay, sir. Thank you. Morning. Mr. John Marie Vargas, ang cluster head sang CDRRMO, Executive Assistant sa Office of the City Mayor. Ma-review pa sila no? Kaya lain na ginsubong tuod, no? Good morning lang sa kay Kagawad Peter Noble. Sila nga sir, diri sa amon, mo man niya ang problema mo. Ang mga danger zone. Ang iban nga mga opisyales, kinatinguan maninila nga ang safe bala nga lugar nga pwede patindugan sa puluyan sa mga tao, galing ang pumuluyo kung kaysa ang mga riverbank, kilid sa sapa, tiis ko mo nga, why siya nagpanag-iyad, ako dito ka lang patindog kung why mo lang magsaway sa imo. Pero kita na lang mismo, bulig man, paminsar kita kung bala hindi delikado sa pamilya ta, ang pagpatindog dira sa puluyan, na siling ganin ni Kagawad Peter Noble, siling nga isa sa rason ang climate change. Siguro kag matalamnan kagatuban sang una halos subdivision na subong. Correct na? May mga lugar sang una nga way ginabaha. Bangon gati may mga open spaces, dasig mag-subside ang tubig. Subong nga ti ano pag-subside sina kay puraw siminto ang sa babaw nga porsyon. Plus pa mayo kuntani kon ang matabo mga kaaksyon halimbawa no sa sining mga bagay nga ang aton nga mga lugar ang palibot sa Metro Bacolod samtang nga naga-improve may ginapangliwat pangadaan ngay nang nanda na blaka mo na siya yung ginagyan sa tubig tampukan i-divert ati amo ning guaya ti dapat may urban planning ini. Inabalang ang atuon ngang disenyo hindi for solution sila nga tuig kundi in the coming years. Ginalagtaw mo na bla mo sa 2020 o sa 2030 amo na ni sitwasyon no. Ang mga subdivision magdamo negosyo patukuron di ini magutok na di ang dalan nga amo ni
ang drainage, di ka kinanglanding mas dakuon, ang outlets ni, nan, urban planning kinanglanon da. Kabay pa matagan iniya, sang solusyon sang aton gobyerno. Kag kita mismo, opisyalis kagahin siya sa gobyerno, kita nga pumuluyo, kuan man ta, ibulig man ta cooperate, ang consolidation, karon lang sa udto palihoga, kay Jesse Diquilato, bro, may ngaga, Bro Radix Lambot sa Kanduni, good morning kag sa tanan nga mga miyembro sa Kanduni PNP. Bibeth Lobrigo Chavez. Oy, may baha man sila kuno. Ay, gali, Beth. Sobra man kuno lumapaw. Marnit John Gregas, Lodi CP Santiago, Araman si Toto Honli Itabag, Ligaya Truno, Nonong Reyes, Dan Islaforo na Argisol, Araman si Soon Glenn Talafiero, Doy Gregas, morning, Anali Bautista, Eliser Isplique, gamonitor sinakuno, morning sir sa din ang nanon nga balay, sa may area ng Takuling. Action Hotline! Araman si Lipong, o paring Jerry Chupoy Magbanwa sa Macau, China, good morning. Araman si Carlos Anaw Kagawad, may ngagasimo da. Frankie Alojado, pari Frankie, no? Regards lang pare. Jane Paul Tayukon, Ray Stale, Araman si Renz Ijar Amirante. Si Ray Stale pariente ko niya, taga-tabok ni, sa area sang Tigbawan. Maymay Fernandez o Maymar Fernandez Estrella, Marlon Cañete, Araman ga monitor, Eliser, nabasa ko na gali, no? Mian Gallego, Kas, morning. Kag ng Jean Pabilio, Elizabeth Malakagamala, Ramon N. Monsing, no? Sino, Maninoy Ramon Borromeo. Maninoy Vic, kumusta ka na? Action Hotline! Kagiban pa nga monitor, good morning! Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension. Naghakot sang pagpasidungog ang nakatapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Puente. Pagdayon Action Radio Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM
Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon
ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita tiyempo diri sa aton nga pagpangalagan, di ko malabutan nga maminsahe, pasensya gid kamo ko. Karon naman sa udto ay ang sa province di way gid naton malabutan, pero karon dugay-dugay no sa udto sa update hibaloon tay na gikan mismo sa Provincial Disaster Management Program Division. Aton lang reminder sa inyo, anuman nga problema sa climate change, anuman nga pabag-ubag-o nga lakat sa panahon, kinanglan niya nga aton ni kayong lawas pag-on kag maka bato sa anuman nga mga malatian, masakit nga subong, hindi na maeksplikar. Pero kung mabakod lang immune system ta, layo gid kita sa anuman nga balatian, even the common illness. Ang ginarecommend naton sa inyo, amo ini ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Believe you me, damo na gid ang nabuligan, damo na gid ang nagapamatuod sa epekto nga nabulig sila ikang lawas bangod sini nga produkto. No? Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, puno ini sang phytochemicals, nga magabuligid pabakod sa aton immune system kag resistensya sa lawas. No, plus nga tandaan ta, kompleto sa vitamins and minerals from vitamin A to zinc, no? Vitamin A to zinc. Tandaan na, parisan nyo pagid sang tea nga nami naman sa may mga hapo kag sa mga kababainan nga nagproblema sa ilang monthly period. Action Hotline. With Action, Henry Ispulgar sa technical side, backup si Action Dorel Cabato, Action JM
Baikin. Ako naman Aksyon Art Tayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!